Yari ang amon nga pang padula stress makadali, yari amon pang pabalon nga pang pag-good vibe sa inyo, sining nga weekend. May kaibalo ka mo bala nga sa Bacolod City, may isa ka pinasahi nga balay. Pinsar sang iban anti-Christ ang taghiya. Pero ang ini nga mga structure, ang nasunod sa mga structure sa Italy, sa Rome, kag ini ang naging inspirasyon sang tag-iya sang balay nga sundon sa iya nga balay mismo. Aton lagawon ang pinasahi, ang unique nga balay sang isa ka Bacolod noon, diri sa lamang sa Bacolod City, sa tripping ni Romeng Buwas at 8 a.m. Kaag sa Sunday naman, may inog panagtag nga mga egg-laying chicken sa mga mangunguma. Ini para magluwas nga may income sila gikan sa mga palay nga ilagi na tanom, may income pagin sila gikan sa itlog sang manok, brown eggs. Ini naman ang aton nga saksihan kag tun-an sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout